Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Philippine Standard Time, las 6:34. This time check is brought to you by ACS Manufacturing. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Miyerkules, Pitsa 4 na bulan sa Nobyembre, tuig 2020. 51 kaadlaw na lang ang nabilin, Paskwa na, 58 diyas na lang, saylo na kita sa tuig 2021. Anano ang mga balita ka mga isyo nga talakayon karon nga adlaw? Samtang dito sa Amerika nagapatigayon sang eleksyon. Sadya man to ang bakbakanay dito sa Amerika. Balik kita sa pila ka mga isyu dire sa pungsod sang Pilipinas. Porte na, gaarangkada na. Si Presidente Rodrigo Duterte sa nabilin nga mga 2 ka tuig sa iya pagpangalagad ante siya manaog sa pwesto bilang presidente sang pungsod Pilipinas. Kahapon, grabing arangkada sang presidente sa briefing angot sining nagigad nga bagyo bla super nga bagyo nga si Ruli pagkatapos bagyo man ang ginarangkada ni Presidente Rodrigo Duterte nga madamo nga empleyado sang gobyerno ang madulaan trabaho si paon sa ila serbisyo kag posible makitkit parehas sa lapnagon nga investigasyon sining mga aligasyon bala nga korupsyon sa pila ka ahinsya sang gobyerno. Portino ginsentro sang presidente ang PhilHealth, ang Department of Health, ang Bureau of Immigration. Grabe, hinambitan ang pila ka mga ngalan. Ining mga ngalan sa ginaligara, mga korap nga opisyal na bantala na. Daw naluoy ako sa ila sini pamilya nga ibantala mo sa pamantalaan national television kag radyo. Ining mga ngalan sa pila ka ahinsya sang gobyerno. Wasak-wasak ning ngalan ang pamilya, iya kabataan, naluuyan ko ning kabataan gid nga mamitlang ang mga ngalan pagkatapos ang kabataan bla may mga classmate pa, nag-eskwela pa, ang iban professional na pagkatapos mamitlangan ang ngalan sa ilamay sa ahinsya sang gobyerno nga inatake sang presidente bangod sa korupsyon. Kalain, no? Daga palamuypoy ang siko mo kung ikaw amay sini mamitlangan ang ngalan mo sa bilog nga Pilipinas
Sa iban nga pungsod, may mga paryente ka to, na mitlangan ang ngalan mo, ginlawag sa presidente, nga korap ikaw nga opisyal. Ano pang ipakita mo? Kung sa iban nga pungsod ni, sa pungsod Japan, kung amuning kahuyanan ang ginimo, iba ni nagaharakiri. Gakwa samurai kag bunon ang kaugalingon. Sa puwerte nga kahuya. Di makupila ka mga ensya sa gobyerno, PhilHealth, Bureau of Immigration, Bureau of Customs, DPWH, porte nga mga sanga sa gobyerno. Halin sa una, mga 15 anyos ka nakaligad, may mga survey na pinakakurap nga mga ensya sa gobyerno. Amo man ini sila gihapon. Pero wala gid kadudlaan. Amo ini ang ginpalayag sa presidente. Nya mga 135 ka mga personnel sa Bureau of Customs under investigation. 45 ang ginpasakan kaso administratibo kag madamo na ang ginsipa sa pwesto. Pailantan ni Ebla kung si Pao ka sa pwesto, ginulipsan lang. Pero kung ilawag ang isang presidente ngalan mo, por Diyos, por Santo, may huya ka pa nga ipakita kung ang ngalan mo malawagan. Ang malain sina, nga kung ginlawag ang ngalan mo, pagkatapos ginrepaso sa korte, kag magwa nga inosente ka, Diyos ko, dako nga disgrasya. May nagakatabo na mo. Ibang gani, ala sa sulod ng bilangguan na, ginaripaso ang kaso. After 20 years, siling sang korte, buhi siya, kay wala siya sala. Nag-antos ka na, 20 anyos sa bilibid, hindi ka na mapuslan, guba ng pamilya mo. Pagkatapos, ginpamatbatan ka sang korte nga wala sala, kabay pa. Nga ining mga gindalasa nga mga ngalan, ini sila kumpirmado sa korupsyon. Kaya pag-abot ng adlaw ba o makaluluoy. Ako ya, gabatya ko kaluoy sining mga amay bla. O iloy man, may mga babae nga mga nadalasa ang ngalan mo. Tiamak mo na nga. Ibantala ka sa bilog yung nga Pilipinas. Kagina monitor pa sa bilog kalibutan. Ang kaso mo, panguot ka ban? Kalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:40. Sa aton pagbalik, may mayong balita. Base ka mo, makabaton 500. Pamati lang sa uluhang programa sa aton pagbalik pagkatapos sa bangay ni. Pamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon ka
Buntag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan ano ang kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapas yung banwa, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:46 na. Sa imo pag-ehersisyo ni magkalipat, ha? Aksyon Reports Second Portion. Kaupod si Aksyon Fred Salanga. Nabatian na, basi kun sumala. Dire kita sa aton sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aber, lihugon ta dugay-dugay. Si Aksyon Elre ang aton IT expert. Lihugon ta siya nga magdala sang buon-buon. Standby. Yari na!
Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaog. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Reglado, nagabutang gindulong ni Aksyon Elre ang aton IT expert. Tawagan ta kon siya ang dibuinas karon nga aga. Okay na? Nakuha na ang iya sining telepono. Aber, palihog ko. Kay basi kon aga pa, man kon gabugtaw ka aga pa kung kaysa may grasya kagid man, no? Ara, nag-ring ang telepono. Okay. Oh, 2. 3. Ay, ara na. Hello? Good morning. Hello? Good morning. Bation ko? Oo, sorry. Sino palihog? Sorry ako. Ikaw si Hermes? Oo. Taga Ramilo Village ka? Parang ka tao? Taga Ramilo Village ka? Oo, meron dito. Oho. Pamati ka subong wala? Sa radyo? Ay. Kabalo ka kon sino ang gahambal subong sa imo? Kilala mo? Buksi, ano ko na siya man? Si Kokro, Fred. Si Fred. Ang programa ginamatian mo? Ano nga programa gani? Aksyon report. Aksyon report. Oh, sige. Okay reglado. Baka dibuinas mga tao, no? Aga pa. Sige Thank you, Gid. Congrats, Gid. Ang 500 mabaton mo, Gid. Hindi ka lang maghalin sa balay mo, kay mabatian mo lang nga ara na ang imo 500. Hermes Aguilar Jr., 67 anyos, San Ramilo Village, Barangay Tangob, Siyudad sa Bacolod. Congratulations, Gid. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio. Salamat sa pagserbi. Kita mo ilan, no? Radyo. Bisag diin ka lang, basta ginadibuinas ka, aga pa, bugtaw ka, may 500 ka na. Akalain. Pamati sa tanan nga programa sang Aksyon Radio. Basi kamo ang masunod nga matawgan pagsabat mo. Kung sinong nagaprograma, ano nga programa, ayos na. May 500 ka na. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito
dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19... Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 56. Ari ho, talalupang doon ini nga balita. Kadumdum kamo sang nakuhaan footage dito sa Brazil. Ang Philippine Ambassador sa Brazil nga si Mauricio Mauro, ari na siya, pinapauli sa Department of Foreign Affairs. Bangod sang aligasyon, ang pagmaltratar sa 51 nga timbang sa sulod sang balay. Karon, ang Department of Foreign Affairs Career Officer Corps kag Retired Ambassador Association sang Pungsod Pilipinas nagpilak sang ilalubos nga pagsuporta kay Mauricio Mauro kag nagapanawagan sang due process. Purti nga man na nag-viral ini sa social media ang pagmaltratar sang among Philippine Ambassador sa Brazil, amuning kabangdanan kun nga ginpapauli siya ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin agod nga sabton
Ti siling sining mga grupo sang Department of Foreign Affairs Career Officer Corps kag retired Ambassadors Association, mga ambassadors una lang nagretiro na, nagpilak sila suporta sining ambasador sa Brazil. Ang punto nga kitaon gid sa footage kung paano ginmaltratar ni Mauro ang iya timbang sa sulod sang puluyan. Pero nagapati kita na tagaan man kay gayunan ining ambasador sa Brazil nga magpatag sang bahin niya. Kay suno sa report sang DEP, pasakaan siya administrative kag kriminal nga kaso. Kon magwa nga ang impormasyon hosto. Pero nagapati man kag sa pagsunod sa panawagan sang mga kaupdanan niya nga mga ambasador sang una, tagaan man siya due process, mangin inosente siya, tubtob, mapamatud-an nga nakasala gin man siya sa pagmartratar sa timbang niya sa sulod sang puluyan. Ang iban gani nga mga grupo niya, ho, ang staff niya, ang timbang niya, wala pa gid mag-file sang kung ano man nga reklamo o kaso man. Ginalantaw nila nga daw indikasyon nini nga base kon patawaron niya. Ini si Mauro. Purti man nga pag-apin mo. Kung sa bagay, ibutang ta sa usto ipaagi ta sa usto nga proseso, iatubang ta sa korte, o sisaon ta, imbestigaron ta, kung ano kamatuod sini nga balita. Purti man mo ang ginihimplo sini nga mga grupo sa mga ambasador. Nyati, bisan gani niya sa kasulatan sa Biblia, atong makasasala nga babae, nga hana niya batuhon. Kaysa una kung makasala ka sa immoralidad, ginabato ka mo, hasta mapatay. Tigin panggid nila niya si Kristo nagsiling. Sa nagabit-bit bato niya, kung sino sa inyo, ang wala makasala, amo ang una magaboy bato. Puerte, no? Daw maayo man nga ihimplo, o galing kung nakasala, dapat nga tagaan penalidad. Kaya man titimbang niya mo. Nagtimbang mga na kay Pigado. Hindi man na magtimbang sa balay kung may kwarta. Di dapat nga tratahon husto. So ihatag na niya sa korte kag investigasyon sa DIP kung ano ang resulta sinitanan. Sining nag-viral nangin matunog nga balita sa pagmaltratar sang isaman ka Pinay sa iya kaugalingon nga timbang sa sulod sang balay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 7. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado.
Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:05 na. Happy birthday lang kay Zen Salanga Kalukod. Kag kay Mrs. Edna Dungon karon nga adlaw. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!